Padayon ang validation kag monitoring sang Police Regional Office o kon PRO6 agod nga masiguro nga wala sang pulis ang may kaangtanan sa iligal nga droga. Suno kay PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki, magluwas sa pagpasangkad sang ilang nga counterintelligence, iyaman nga gin-enhance ang surprise drug test sa mga kapulisan sa rehiyon sa East. Padayon naman nga nagpanumdom ang direktor sa mga commander sa nagkalain-lain nga lugar sa Western Visayas nga posible manginlayable ang mga ini kung makita nga nagausar sang iligal nga droga ang mga personnel nga yara sa idalom sang ilang nga liderato. Nahibaluan nga sa nakaligan nga tuig, pila ka mga pulis sang PRO6 ang nagpositibo sa ginpatigayon nga surprise drug test nga ginmando ni anay PRO6 Director Brigadier General Sidney Villaflor. Dati may ara kitang mga surprise drug test sa mga personnel naton. Kag we are only required to have at least 25% sa mga personnel naton nga mag-undergo siyang surprise drug test. Ang ginhimo ko, require ko gid nga 100% within the year. Dapat ang aton nga mga kapulisan na every year nga or kung pwede gani quarterly nga tanan sila i-require natin for that drug test only to make it sure nga wala siyang nagagamit siyang droga sa ila. Sa karon wala pa sang may nabaton nga impormasyon ng PRO6 tuhoy sa mga police personnel nga involved sa illegal nga droga. Kag ini si K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.